Mga residente nga posible mahalitan sang mabaskog nga hangin pagbaha kag storm surge ginapaaligmat. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Kate, ginatutukan subong sang Iloilo City kag Oton LGU ang mga coastal area bangod ini ang makabig nga high-risk area sa diin nakaalerto na ang tanan nga rescue teams. Ginpanulod na niman ng Inday ang ilang mga bayo kagamit sa bag agod hakwato na lang nila pananglitan nga mag-evacuate. Ginpahamtang nila ang kurungan sa manok kag pating sa mataas nga lugar. Suno sa iya nagaaligmat na sila sa posible epekto ni Bagyo Odette, ilabi na nga makapila na sila ka beses nga naguban sang balay. Tanan na mo nga mga kayang-kayang di ubos gidyaw guba. Pati ang mga tukos ang mga balay ni namon ubos. Kaya muna to siya natabot subong pangamuyon tanang gid nga hindi matabo luwat. Samtang si Manong Arnel nagpangpala naman sang balas agod ibutang sa mga haligi sang ilabalay. Naungin butangan nga lublak, butangan balas para bakod bla. Nakaalerto na ang mga residente sa Barangay Santo Niño Sur sa Arevalo sa posible storm surge. Lakip ang barangay sa ginamonitor sang CDRRMC. Magluwas diri ginatutukan man ang Barangay Kalaparan, Kalumpang, San Juan kag Barangay Santo Niño Norte. Pila ka mga rescue volunteer group ang nagalibot man sa coastal barangays agod magbantay sa tiun nga kinahanglanon sang pumuluyo ang ilabulig. Ang mga sa kilid baybay, di mga panimalay, ma'am kung kinahanglan nga ipang-evacuate, masubong lang wala pa kalabot ang bagyo. Dapat naka-aksyon na dapat. Sa Oton, Iloilo, 24 oras nga nakaalerto ang mga personnel sang MDRRMO sa pagchekyar sang sitwasyon sa mga residente nga malapit sa baybay kag suba. Sa Banwa naman sang Pavia, nagapabilin sa normal nga level ang mga suba. Base sa pagchekyar sang News Team Kaina, below 1 meter o kon 0.38 ang level sang tubig. Sa piyak sini, padayon ang monitoring sang MDRRMO, agod gilayon nga makapatigayon sang preemptive evacuation kung kinahanglanon. Kate, maeksperiensyahan na ang pagtupa sang ulan diri sa Oton, Iloilo kag padayon nga ginapanuginan sang MDRRMO ang pumuluyo nga mangin mabinantayon sa panahon kag hindi mangin kampante agod hilwaya sa peligro. Kate. Madamong salamat, Zen Kilantang.